Hi! Kamusta kamutanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parti sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya La Panthère Eau de Parfum Edition Limited 2019 for Women. Iyan siya ni Cartier. Te Eau de Parfum ni siya abot hambalon isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Kag pambabae ni siya, pero kung luyag mo siya suksokon, bahala ka pag gusto ka. Te, ano ni siya klase nga pahamot? Bali, masimutan mo gid damo nga klase nga prutas kag mga bulak. Amo na siya kung simutan. No, angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga angay para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Te, ano ang iya nga mga nota? For the top, we have dried fruits, rhubarb, strawberry, anise, kag bergamot. Wow, kadamo prutas, wala ginambal kung ano ang mga dried fruits. Pero damo, kag may rhubarb siya, kag strawberry, gahatag sing iya nga pagkatamis. No. For the mid, we have gardenia, rose, orange blossom, pear, kag ilang-ilang. Wow, may ilang-ilang siya. No? Bulak nga halin sa Pinas. Kag may gardenia, kag rose, kag orange blossom para magnami pagid kay damo pagid bulak nga masimutan. Kag for the base, we have moss, leather, musk, kag patchouli. Ang musk, gapanakop siya sing hamot para hindi magpalaptagid todo-todo, no? Kag hindi madula na. Teka namin sini nga pahamot, magamit mo siya sa mga okasyon nga kilanlan nga elegante ka. Na, no? Kag kung natawon mo ni siya nga botelya, meron siya sing tsura sing panther na sa kristal. Amo na siya ginagamit sing Cartier sa ilang nga alahas no itsura sing panther. Na. Te, kabay pa namian kamo sini pahamot kag kung iban pa kamo pahamot nga luyag istorya sa akon ibilin lang sa comment section. Sa dason naman. Bye-bye.